Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:09. This time check is stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Sa liwat mga ganaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan na aksyon hotline karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Enero 13 tuig 2021. Action Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan kutob malabutan sa ngaton sini nga broadcast paagi sa Facebook Live. No, why lang kita anay subong on air bangon man sa pilag ka mga technical adjustment nga ginapatigayon sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline! Kumusta kamo masuki namon na matagpalamati sa karon nga aga nga nagatutok nga nagaupod na diri sa Miyerkules naton nga presentation. At least karon nga aga si Haring Adlaw nagpakita kag kabay pa tayuyon na ini agud makapahuway man kita sa pagtupa sang ulan. Action Hotline! Kalawig na noompisa pa pagsulod sa primero nga simana sang sining 2021. In fact, sa tong December 31 mismo, no, dira gid diya sa Northern Negros, sila gid ang ginsakam sining maulanon nga tiempo. Wala man bagyo pero tiyang kalitan sang pagbaha hindi hamak. Action Hotline! Kabay pa matamat man nga makabangon ang mga residente, ang mga pumuluyo nga naapektuhan sining nagluntad nga pagbaha. Tisubong ang ginaistoryahan sa provincial government, ang ginaistoryahan sa nagkalain-lain nga mga national government agencies kung paano makahimo sang tikang agod hindi na masulit ini nga insidente. No? Kabay pa ha, nga makabalay kamo dira sang konkreto nga mga lihok o kon programa kapin pagid ining mga panawagan sa nagkalain-lain nga sektor nga tama na tato na ang hindi hamak nga mga panghalit o kon pagguba asang kabukiran ta nga posible amo ini ang gintunaan sang insidente. Action Hotline! Tob-tob kita sa takna alas 9:15 as usual karon nga aga anong pinakamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan. Oy, by the way sa aton mag-aksyon nga nag-upload na via YouTube, amo man sa Facebook Live, feel free sa pagpadala sa inyo sining mga mensahe, ang aton sining chat room o kon ang aton sini nga comment section ginabuksan tag karon nga aga sa pagbaton sang inyo mga mensahe. Action Hotline! Padala lang kay aton inabasahon dugay-dugay para gid sa benepisyo kag subuman pag-acknowledge sa inyo sining ginahimo nga effort pagpadala kag pagpartisipar sa aton talakayan karon nga aga. Action Hotline! Anong mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan? Oy, congratulations! 4 ka mga miyembro sa Bacolod City Police Office nga may ranggo major, no? Major ang iga-promote sa Lieutenant Colonel. Very, very good
nami gining sa isang update kay apat ini ka mga major ang ranggo sa BCPO ti promote sila Lieutenant Colonel ti mabakante ho ang apat ka mga police stations. Hotline. Sino ini sila? Ang initial nga information nga nakuha ko, ang Chief of Police sa Police Station number 1, Sir Jovel Sidel o kon Major Jovel Sidel. Ang Commander man sa Police Station number 4, Major Charles Heber. Promoted man. Hotline. Because due for promotion na gid ini sila. Major Kulanag no sa Police Station 10. Kagang isa ti dra assign sa headquarters nga si Major Sherlock Gabana. Congratulations sining apat ka mga major officers nga mag-promote o kuniga-promote due for promotion sining 2021. Hotline. Kaya galing ma-request pa ng BCPO dito sa regional office sa additional police officers na i-assign diri sa BCPO. Hotline. Damo na kita no mga police officers diri at least madugang ini para sa aton nga mga opisyal diri sa Bacolod City Police Office. And I understand, ibutang ni sila sa mga major functions ang ma-promote nga apat ka mga major ti ibutang ini sa isa dira ka uyatan nila nga unit no agod naman nga mo na ang mangin basihan for promotion naman pero ti dugay-dugay pa ni antis ikaw mangin colonel. Hotline. Ano pagid i-check tayong balita karon dira syudad sang Talisay kay ang Philippine Army nagpatigayon sang operation. Now, ang operation subject diri ginaligar miyembro sang NPA ti duwa nila mabtan no ang subject sang operation pero ang bata sang NPA kuno baby sang NPA do nabilin sa balay nga tinira niya ibaluon tang detalye sini karon with Action Alvin Grava. Hotline. Likewise, kuhaan taman kay Action Alvin ang latest investigation sang kapulisan sa nagluntad ang pagpanglutang patay kagabi sa barangay Alihis. Hotline. Grabe niya, purti ka isog niya klase killer ho. O kung ining mga way pa may baluan mga persona, kay tigin sulod bas balay, ining victim kag didto ginluthang patay. Hotline. Bacolod City update sa COVID-19 duha ang na-record kahapon nga adlaw. Samtang City Government of Bacolod may aras sa gihapon sa mga programa angot sa mga services nga gina-offer kapin pagid dira sa Bacolod Respiratory Outpatient Center o ginatawag nga Bro Center. Hotline. Duha ka adlaw na lang sa aton sining countdown kag matiwas na magapatigayon na sang evaluation ang Department of Interior and Local Government sa compliance sang tanan nga mga barangay angot sa implementasyon sang Road Clearing Operation 2.0. Hotline. Question, sino nga mga barangay ang wala nagiho? Sino nga mga barangay ayhan ang mas subject sa pila ka mga penalidad? Tinang aton hibaluon na kagati ang DILG diri sa Region 6 sigurado magapadala man na mo sang evaluating team nga magalibot or magapatigayon sang actual evaluation and inspection. Hotline. Pwede mo malang na mabutang sa imo report to nga ginsabit sa DILG nga tigin patuman pero ang aktual sinabala kung check karon sa DILG nagtuman kagidman amo na ang $1 million question. Hotline. Kag i-check ta karon sa PDEA Negros man may balita nga mga drug lord kuno do naglaylo sa ila operation Hotline. ay tuod ni tidin sila patupling anay kung naglaylo ang operation, meaning hindi subong ang supply sang illegal nga droga diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Hotline. Damo naman ni masalbar nga mga utok no kag pwede mahalitan sang illegal
nga droga. Pero ibaloon tada karon nag-update kay daway nagakwan eh. Daway naga-coincide kag daway angot ang mga palayag. Daw may konflikto sa palayag sang PDEA dito sa regional office kag diri man sa Bacolod. Nahibaloon tayo ni kay siling sa regional office ang PDEA siling nila. Daw naguluntat na gid ang mga drug lord. Pero di siling sa PDEA sa Negros siling nga waya. Naglaylo lang Action Hotline. Nagpulo pa way guro, nagbulo bakasyon kay daw kainit gid sang sitwasyon. Action Hotline. Amoy naso pa ng pila ka madalag ko nga mga balita nga atong tutukan diri sa Wednesday edition sang inyo pala tuntunan aksyon hotline. Sa nasiling ko na ha, ang inyo mga mensahe padala lang kay aton ina isa-isahon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Napaka-importante ini nga padayon kita nga mga serbisyo sa inyo paagi sa online. Hotline. Alas 8:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Naunahon ko lang guro si Lieutenant Ariel Pico kay para maka-check kita karon dugay-dugay no kay DILG Director man Engineero kay gusto ko'y baloon ni kunano ni matabo no kay 2 days na lang eh. Ang hambal nagliga ni ABC o Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales diri sa Bacolod City, ang tanan nga mga barangay kapitan nagapaninguha no nga ma-comply no ang ila sining misyon manang kapitan hindi lawlahog nga posisyon na diri nato na try na nahibaluan kag diri gid natansyar no sa mga kapitan diri nila nakita ang maginbutang sa pwesto nga mga kapitan nga hindi lawlahog ang responsibilidad mo as frontliner gid kag ikaw nagasalo sang tanan no nga mga ulubrahon mga trabaho nga ginatugyan sa imo halin sa national government ding kakita magkapitan di gani ka pahuway no ang magkapitan halos daw permi lang ginasindutan ang libo nila kay ding kakita sina COVID-19 ikaw man ang naga-facilitate no sadtong COVID-19 nga issue nga nadala ka man pating iban magkapitan galalain pa kay ding kakita sina nga parte to sa social amelioration program sila pa ang magapangatubang kang nangamuti sang kaso. Action Hotline. O ari pagid road clearing operation sila man gyapon ang nagapatigayon kag manamo nga obligasyon nga mo na siling ko kung hindi ka man lang dedikado kag desidido nga maghatag magtan-ay sang imo serbisyo publiko hindi ka na lang maglawlahog intra no bilang barangay kapitan o kung magpapili sa tion sang eleksyon. Action Hotline. Okay, hindi lawlahog ang function kag trabaho sang kapitan tandaan tagina. Ang iba na binila, kapitan mo lang ko sa barangay kasimple sila kapo sila o hindi. Ang hindi o sila nga trabaho do mayor man akon sa mga syudad kag sa mga banwa. Action Hotline. O kay may function ka dira tilang tawani. Ang iban ka palibog damo gani kapitan kamunos nga baw. Do ko nami i-resign do kakapoy nagid sa amon trabaho. Action Hotline. Pero pakaronan tayo na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ariyo ipa-confirm ko lang kay at least ining apat ka mga commissioned officers sang BCPO ay congratulations sa ila no dedikasyon man ini kag ang imo pagtrabaho amo ni ang magkapapromote sa imo ang performance mo bala. Pero ang question san o ini kag what will happen to the position or the incumbent position ni ginuyatan sino ang mapungko dira like for example ining tatlo gati subong gauyat sa mga police stations and at the same time no matabo sini kay si Major Gabana nga daan mo ning gauyat sa bahin sang BCPO contact tracing man team sa Bacolod City. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad we have Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Siling ko ba si dason binulan Police Colonel lang gini. Lieutenant Colonel Pico, sir, good morning. Action Art, good morning. Good morning sa aton nga mga ka-action sa bugos nga katapo sa staff and management sang Action Radio diri sa siyudad sang Bacolod, sa kutob sang Malabutan sa aton nga pag-broadcast on behalf sang amon City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido sa aton tanan Action Art mabulubog na ugin nga aga sa aton tanan.
Salamat gid, at least mabulubog na, pero do ko pa huway kita sang doulan na gito yung duha na ni kasimana almost charo. Yes, Action Art, mayo gani subong kay do mayara tsansa. Nakagawa si Haring Araw, maka panglaba kita, makapanghalay kita sa aton mga linaban niya, Action Art. Baw pariyo kita, kabalo ka magalimang labasar? At kita, balay kitang pinakatigasin, Action Art mo. Tigasin to, de. Tigasin kita. Kon kompleto king na ka sa iya. balay mo, galing may alas pag hindi mo. Muna ganyang Action Art nga sa balay kita ang tigre kag yun. Problema, may trainer pa. Pag kita may magyapon, Action Art. Gani man. Anyway, gusto ko mga balangid and officially makuha sa imo kay apat gali ka police major or commission officer sa Bacolod di Joe for promotion kag most likely saan nila mabato ng ila promotion kag what will happen to the position nga they are going to vacate, Colonel? Yes, Chapto Kadira Action Art, may ara kita apat ka police commission officer with the rank of police major nga due for promotion this year na ininda siya nga tuig. Mhm. Last December, Action Art, nakita na ina sa aton nga city director Mhm. sa ilang mga career pattern kay pag ikaw ang commander, isa luwas sa ginabalo up, gina-check, gina-supervise ang accomplishment, gina-check man naton ang career development sang aton mga personnel. Okay. So, sang last December Action Art, nag-request na kita for additional police commission officer Mhm. to replace magatalo sang aton apat ka promotable nga police major. Mhm. Kanday Police Major Sherlock Gabana, Police Major Ruel Culanag, Police Major Charles Heber, and Police Major Jubel Sidel. Mhm. Ini sila Action Art in order para sila yung mga promote, dapat i-vacate, i-leave nila ang ilang present position Okay. kay may requirements Action Art nga dapat ga-occupy kasang TO position or take post position. Diriya sa aton sa BCPO Action Art, ang quad staff ni ang gina-target sang aton city director nga pag papungkuan sa ila para makaamat-amat na sila process sang ilang mga folders, ang mga nagakaigo nga papeles. Amo lang na sa subong Action Art nga hindi man sila basta-basta lang makahalin considering ang position nga ginahandle nila is very sensitive kag kadakon sang responsibilidad. Tatlo dira station commanders ang Station 1, Station 4, and Station 10. At the same time, ang isa, head pa sang contact tracers team diri sa aton Correct. sa Bacolod. Yes, may pandemic pa kita Action Art. Mhm. But, may request na ton last December pa, nag-request na aton nga city director, Okay. maybe, hindi ako makasigurado sa insakto nga petsa, but within this week or next week, may ara gid patigayunon nga mga reshuffling diriya sa aton sa Bacolod City Police Office. Okay. Kaya hindi man naton pwede Action Art na punggan ang aton career or ang mga promotable naton kiti para man ina for their own self-development man Action Art. So, you are expecting within this January, more or less, may aragid sang reshuffling kag posible sini nga January gid ma-implement ang ila sini nga promotion. Yes, Action Art. But speaking of promotion, damo pa ina sila proseso Action Art kay magasubmit ka pa ina sang folder, may ara pa ina ya sang interview at the same time may neuro psychiatric examinations pa ina prior kita ya ma-promote kag tanan naman Action Art may ara pa kita kung ginambal lang nga quota. Buot ganon, hindi tanan nga promotable ma-promote kung may limit lang sa pwede i-promote siya sa aton Police Regional Office 6 Okay. or may direktiba gikan niya sa National Headquarters from Kamakrami. Subot ang balon kung ang kuta karon magsubra ka na imo hindi ka madala sa numero basi kung sunod ka pa nga mga binulan. Exactly, sakto ka dira Action Art. Kay Jesus. hindi tanan pwede ma-promote. Kay once nagapasaka Action Art ang position at the same time ang aton nga rank,
nang limitado man ang posisyon nga pwede mo lang ma-occupy. Gani? Hindi ka pwede nga mag-under, hindi ka man pwede mag-over, dapat commensurate, nagakabagay sa imong Okay. rank, ang imong posisyon, nga imo ya pag-posisyonan. Of all these police major, ang nakita ko to, damo na kay Major Sherlock Cabana, so, ang consideration daw what will happen if in case nga madayon gid ang promotion niya, matinera siya blas, contact tracing head sa BCPO kag sa Bacolod, or base siling kung may changes na sa posisyon da kag may mauyat naman nga lain. Action art ang isa sa mga possibility na matabo dira kay Police Major Sherlock Cabana, mangindugang kung makaoccupy sa diriya sa it's either invest, operation, intel or PCR, ang iyayang trabaho bilang head sang contact tracing teams mangindugang sa iyayang responsibilidad. Kay tandaan nato ng Action Art, siya ang naka-undergo sang mga seminar, sa mga training. So hindi naton ini basta-basta ya mahatag sa kung sino nga officer nga magapungko or magatalos. Correct. Even though sila qualified kay amo lang to ang training, amo lang to nga mga tiyempo, so wala na sang another, unless otherwise may pagapati kayo nun nga refresher course or training ang aton nga Emergency Operation Center sa aton nga Bacolod Government Center Action Art. I see. Kung pag hindi siya nga ginalauman, kabay pa, why ko man ginapunggan nga i-promote ka na sa full-fledged Colonel Pro, tani, bisan sa mid-2021 na lang, sir, kay ba lawon kami si imo kung ma-transfer ka bla? Makuan pa Action Art, malawig-lawig pa ina kay sa aton nga bilang staffing pattern, madamo pa kita sa mga senior officer nga due for promotions, damo pa. So ginapasunod ina, kag mention ko man kagina nga may mga quota. Okay. Maski kompleto ka na sa mga nagakaigo nga mga requirements sa time and grade, kung pila ka na ka years in the service sa inang imong yang rank, sa imong mga present rank, kung wala iya sang quota, hindi ka man gihapon. Buti nga nung Action Art, kung baga ginambal bala nga pag hindi ukol, hindi talaga bubukol. Kung isa pa chimpo-chimpo kaya Action Art mo, hindi nato nga position. Just keep on praying ng Action Art and hope for the best. Hindi positive na ganyan pero ni Action Art sa pagpangabuti. Galing kiti sa ang realidad sina sir kabalo ko budlay man sa inyo yambal pero ang realidad sina basta gani mga colonel nga posisyon kag full-fledged na kung kaisa kun way kakilala kag makabulig si imos babaw tudok budlay man sir no. Exactly, Action Art requirement ina sa commission on appointment. Na dapat may magatibong, may maga-endorse gid imo sina iyang hangalan. Okay. Yung nang masubo dira nga kamatuoran, but hindi ina saya mahambal naton balaya nga focus lang kundi realidad ina siya. Yes. Pagdating kasi mag-intra na Action Art ang aton commission on appointment kung mapapromote na ikaw ya sa full-fledged or police colonel Action Art. Okay. Sir, ma-shift lang ko very quickly. Siling ko na ni Mando, gina-challenge nila ang abilidad sa mag-utang BCPO director. Kabi, may shooting incident naman liwat sa Alihis. At grabe, pag ito sunod balay niya sinulod kagintiro to? Yes, Action Art kagabi na alas 7 sang gabi dira sa DC1 sa Alihis. Na kung sa diin ginsulod gid ya Action Art sa balay. Ining ato niya nga victim nga isa ka 59 nga pangidaron, according ni kay Lieutenant Espino, so no sa iya ginhambal sa akong alas 8:33 na. Grabe maniho kay umakon mo yung porti na ginikaisog sang perpetrator. Sinulod sulod balay mismo ang victim kaginlutang. Daw ginatilawan ginila ang kabangis ni Sir Placido. Nano iniman do hindi amuaw. Aber kay tikbudlay nimo ang isa ka police official ang ginahandom ya gini nga kinahanglan ang mga krimen katulad sini kung pwede palang masulbar gilayon to kay kabudlay sini ara na siya
balikan ta si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico Action Hotline. ay ang hepe. Sir, sorry, ginautod ang linyata. Action So ano sir ang latest update sa tuman? May ara na ginhatag sa imo si Sir Espino sa Station 7? Sa subong Action Art, may ginatipon kita nga mga captured sa closed circuit television kay ina ang mga area may mga CCTV. Considering nga ang oras nga pagpero sini sa aton nga victim, gabi apang may mga nakuha kita nga mga captured sa CCTV. Okay. Investigaran pa subong kay madamo sang mga getaway vehicle. But siguro may nagagawa nga motor, may nagagawa man nga may salakyan nga ginamit. So gina-verify gid subong, gina-check sang aton nga investigador together with Police Lieutenant Tolentino ang mga nagakaigo nga ebidensya. Okay. Sa padayon subong nga pagpangusisa sang aton nga hepe na balaan nga inigali ang aton nga victim nangin subject sang pila ka mga bypass operation o galing ang hindi lang gid sana timingan. Every time nga may ara kita bypass operation, hindi niya siya makuha-kuha. Okay. No, kapila na siya gin-attempt. At the same time, may ara din sa diraya ngalan no, sa Station 7. Okay. Kung ngalan sang ato niya mga person nga naga-involved sa pag-circular na illegal nga droga sa area sang Mansilingan. Okay. Kag sa background, Action Art, may ari ina siya negosyo nga nagapahulam ini siya sakaan. Isa na sa nakita dira sa ato niya nga investigador. Kung sa motibo sa pagtiro sini siya makita tang wala gid tuyo nga buhion gid. Fatal kaayo ulo ang igo sang aton nga victim. Grabe, no? Kag sa subong Action Art hindi pa gid ma-determine kung ano gid ang pinagid nga mga motibo. Hindi pa Okay. naton ma-identify kung sino ang mga personas sa likod sini. Kay may ginatanaw kita diri nga duwa tugtog tatlo ka mga suspects nga nagsulod gid sa iyaya balay, naging tuyo gid sa gintiro gid sa kagabi Action Art. May gani kiti wais na sa labat, wais ang mga membro sa pamilya nga tuto kay tendency sina kung tiroon mong tao may membro sa pamilya kapin pa kabataan da magani nila kag hapan ang ila membro sa pamilya kapin pa kun amay mo. Yes, Action Art. Kag suno dito ya sa nakuha nga information inang iyang kopudra sa mga iyang balay mga adoptibo ya ini Action Art no wala da yang iya gid mga kabataan o kun pamilya. Okay. Kag isa sa mga suspect kung nga wala si may natabo nga nagdepensa kay naunahan abi sila gid pagtayaan man iban nga mga updanan niya sa balay kay gid pahapa. I see. Antes Grabe niya kayo, yang antes siya nga gintiro ang aton nga victim niya Action Art. Sige. So anyway, ma-update lang kami karon na kay Police Lieutenant Espino partition ni. Sir, thank you gid sa time and hopefully nga ang imo promotion basi ako pa man lang pagi sa akon nga pagmuno sa imo basi sini nga tuig na. Yes, Action Art. Sana magbilang ang Hellcape to Action Art. Tandaan tagid pirmi niya initanan-tanan niya may ara ya bas-bas gikan sa aton mahal nga mga kako. Kung ano man ang iya nga pagbuot sa aton tanan niya nakasalalay gina sa iya nga decision, yung tawag nga thy will be done on earth ako niya. At with that, mabuhay po kayo Action Art. God bless po. Oh, hindi ka maglipat magpa-burger kung madayon sila? Mamahaw kita ya ako. At hindi lang niya burger. Wala yan problema niya. Ate, sige. Naging kaya na yung tawag. Ipakaduan naging kaya. Mamahaw kita. Ate, sige. Sir, salamat, kid. Yes, maraming salamat, Action Art. Good morning. Good morning. Action Hotline. Ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Now, apat ini nga ti iga-promote nga mga police officers diri sa Bacolod, Major Gabana, Major Sidel, Major Hever, kag Major Kulanag. So sa inyo nga apat, congratulations. Although may mga process pa and requirements to be done, priti labanan na stigi ya. Labanan na ya, kay qualified ka. Doon na mo dutay na lang mga requirements. Way maniguro sila problema kung neuropsycho test, kay daway pa way man problema ang pabinsaron nila. Action Hotline.
Congratulations sa inyo. Now, sino ang mga bulos ng mga police officers? Amo na ang aton bantayan. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hoy, alright, itamyawon ko lang niyo ang mga listeners naton, no? Sorry gid kay ang iba ni nga hindi ko ang gusto magpatamyaw sa on air karon na lang guro sa Action BBB program, no? Kay Joe sa Baligwat. Good morning, sining watching you from Hinigaran, hello to Baligwat family, thanks and God bless. Haraman si Lulit Atos Digayo. Good morning. God bless you always. Keith Robert Helsinger. Good morning. Nelson Yo. Good morning one. Watching from Nagoya, Japan. Jean Pabilio. Oy morning. Still watching here in BGC Taguig. Corazon Villasis Gayo. How are you? Good morning. Rosalie Elizalde. Jose Mungcal Turilla. Taga Minalbagan da. No nga mga online listeners naton. Jocelyn Arcibita. Hola. Good morning. Jen Hunter Fricks. Tamya ko lang sa art, mga Hispaniola. Bato lang Ano ning bato laman? Bato lang o bato lang? Mercy Mirasol Flores. Good morning. Harapan, may aga watching from Libertad. Galing kay Chinese man. Hindi ko maintindihan ni kunano ni. Kay Blondie. Niya, good morning. Abi ko, guba ang radio ko, taga Bago City, India. May technical adjustment lang. Via Jonathan, good morning, sir. Maria Los Grijaldo Macunat, stay safe. Alex Fuentes, sir, may nga Ariman si Denmar Perma. Good day, Max Sonart. May mga technical adjustment kami sa Denmar nga ginahimo para at least pagbalik ta, mas matunog pagid ang atong signal. Veronica Santillan Manukan, kalinong gid sa amon balay kung wala kamo sa radyo, wala kami pamatian. Ay, sige lang Sonia Julingo de los Santos, wala kamo sa radyo, wala subong ma'am, no, may mga adjustment kami. Ligay Villares at Chivar. Veronica Santillan Manukan, Morning Action Art, wala kamo sa radio, wala ma'am, wala. May mga technical adjustment pa sa transmitter sa Action Radio. Joy Angeli Marie, Martin Aliling, Huma Lumina, ma'am, Huma Lumina, no? Si Ma'am Heaven, good morning. Alex Fuentes, siling niya Alex Montesa niya upod sa matugnaw mo nga programa sa kanginan updadala nga abyan ko nga gabunan sa pagtamyaw si Guillermo Clarito. Advance happy birthday na lang sa iya. Oy, si Action Dorel Kabato, birthday niya man sumungdungan kamo. Advance ni sa iya ang greetings. Alex Montesa, Sir Art, may ngaga, thank you. Patami ako na lang sa ang pamilya Pasyulan, Sang Gimoy, San Enrique, kag pamilya Ramirez, Sambarangay, Granada, Alangilan. Madamang inga salamat. Thank you, mana, sa imo. Si Joval Trinidad, sir, good morning. God bless you always. And Action Radio Bacolod, the number 1 AM radio station. We're monitoring live from Cabancalan City. Araman si Javier Marisa, good morning. Ralston Zaragoza. Benji Bernades, siling tami ako lang sa pamilya Bernades, Duliosa, Uliana Roma, kagasawa ko Maria Elena Bernades, nga permigid nga pamati ERB sa Bano sa Minalbagan. Thank you and God bless. Lorena Hongko Calopez, paring Chupoy Magbanwa dira sa Macau, China. Good morning. Monitor lang kami ni Tita Elma Losok Polidario. Thank you. Harapan manang Manit Poblador, Bowie Julingo, Basti, Giren. Paring Basti, kumusta ka na? Martin Gonzales, harapan monitor, salamat gid, no, sa inyo sini nga pagtutok. Iman nga mga greetings, karon naman, dugay-dugay.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na. Aksyon Hotline. Babalik na rin sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, kay Boy Jolingo, good morning. Thank you, Gid. O kay Tol Joey Perfas. Kumusta ang duty mo da, Tol? Halong gid, ha? Halong gid sa pag-duty, kag halong sila sa imo. Ha? Amuning tiyo ko nga gwapo, kag amuning tiyo ko nga playboy. Hindi why man nagamonitor makilala mo da, Tol, ha? Aksyon Hotline. Oy, Ari ay, sa iluwan ko si Aksyon Alvin Graba, kay may operation ang, may operation ang Army, dira iya sa may area sang Talisay. Now, subject ko no diri, amo ni siya ang alleged member of New People's Army, galing kay duway ko nung madakpan ni, pero ang bata niya nga, o baby niya, lapsag na ginbilin sa balay ginatiniran niya. Aksyon Hotline. I-check na lang na with Aksyon Alvin Graba sa patrol nga mga update. By the way, why pa gasabat man si Sir Espino dira sa police station number 7 on the latest investigation. Grabe niya ito na natabo sa Marngelis, dilog-lahog niya nga. Amo na giniya kang kilan subong sa mga manugpatay tawo. Nga sa sulod mismo sa balay mo, hindi kaya safe mo. Tanan kita gambal nga the safest place amo ning sa balay mo. Kay kung ara ka sa imo balay, secure ka mo. Feel at home ka, hatag gid kumpiyansa. Galing kay kung soft target o kung kaisa, amo maning sa balay mo, gagin natin advantage sa mga kapin pagid kung may gusto mag
mag-atake, magpatay si imo, kay siyempre kumpiyansa ka, sulod balay mo. Ang iban gani, timing pa na yung kakaon, kada ngay kaisanon, kakaon, bla, kay ti, way kagid preparasyon. Action Hotline. Pwerte mano, ang report siling ni Lieutenant Colonel Ariel Pico ara sa drug watch list. Kaling riba unta na sa pamilya, no ko na nung mambal nila. Kay bro, Art Mix doon, kagdanan nga may miyembro sa Guardians, diri sa Bacolod, good morning. Let's have action Alvin Graba sa sining report bala, noon dira sa may area sang Talisay. Patrol reports. Action Alvin, kumusta ni? Ano ning balita parte ni sa operation sang Army ni? Asyo na Art gina-imbitiran sa otoridad for clarificatory questioning, no? Ang mag-asawa gikan sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay, agon matagaan kasanagan, no? Ang mga otoridad sa idalom sang Philippine National Police kag Philippine Army matapos nga aligar nga ginkadtuan kag may ginbiling nga lapsag o kon bata, rather 2 months old nga bata nga ginbilin dira sa ila action na Art. Now sa initial diri nga pangusisa kag initial information nagikan kay Major Pancito o Consenon Pancito ang sang third ID sa Philippine Army. Ining 2 months old, wala pa actually so far nila nakuha kung bala ini lalaki o kung babae, but ini 2 months old ginaligar bata sang isa ka ginaligar man nga NPA nga gingamit nga alias John D, no? Hindi man John Diaz kundi John D. Diin 2 months old believed to be nga bata sang isa ka armado nga ginbilin kagabi kay nakabaton sila asang informasyon nga alauna pasado nga may presensya sang mga armado nga hubon sa puluyan sang mag-asawa. Now, ang ining mag-asawa action Art, wala ini personal nga ginhingadlan, no? Ni Major Panchito para man sa ida sining seguridad. And ining mag-asawa action Art suno sa kay Panchito nga dire ginbilin ang ining 2 months old nga lapsag matapos nga ginakadtuan ginasang kaagahon, and by 2:30 o kun mga alas 2 pasado action na Art nakabaton sa report ang mga katapos ng 79 Infantry Battalion sa presensya sa mga armado nga grupo dati so ay gilayon nga nagpadulong dito sa area sa lugar abi sa nga mag-asawa kag dito aksyon na Art nga wala nga nakita ining mga armado nga grupo matapos temprano pa na hibaluan nga may nagapadulong ng mga katapo sang Philippine Army kag Philippine National Police. Ang aksyon na Art ang pahayag. Pero aksyon Alvin botang balon gali ining operation nila reported nga may alleged presence of NPA members, no, nga mga armado. Yes, sir. Oh, okay. So pero ti amo ng problema kay pagabuto sa lugar, ang question posible may bayi silang upod ng kuntod ng mga NPA, kay kung ang baby to, hindi man pwede na nga bitbiton sa mga kalalakin na NPA lang kaibilin kung kay sino bata to ya? Correct action na Art, that is why nga sunod diri kay Panchito nga ginimbitara na lamang nila ang ining mag-asawa for clarificatory questioning. Kag disposition naman of course action na Art kay komo nga na ang concern man sa mga otoridad hindi man yung bata sang mag-asawa kundi suno sa aligasyon nga bata ni sang armado nga grupo nga ginbilin kagabi kay na sang kaagahon. That is why ang isa sa mga disposition nga posible nga i-turn over ini sa paghinakop man sang DSWD action na Art. Ari ang pahayag ni Major Pancito. Sinasabing armado. Pero naiwan kasi nila is yung 2 months old na baby, believed to be ay anak ni
John D, yung inano na NPA saka armado na talagang tumakas. So with that, wala nang magte-take care doon sa bata So dinala natin ito sa police so that may turn over sa DSWD. So yung may-ari ng bahay, yun yung nandoon ngayon sa Philippine National Police. But I think they are not considered as arrested. Inibitahan na lang po sila. Yes, being yung may-ari ng bahay at saka bakit sila yung in custody nitong anak nitong isang bagong panganak na NPA. Bakit po itong mga NPA nandoon yata doon sa bahay ng mag-asawa po? That's part of the investigation now. It's just that mayroong information na mayroong armed men doon. Yung isa is bagong panganak. So nag-responde tayo doon. Hindi ito inabutan ng ating tropa, tumakbo, pero leaving behind itong infant. So with this, nung initial na question ng hindi sinabi nila, hindi anak. So therefore, ang assumption natin, it should be with the custody of the SWD. So wala rin naman iba tayong mapag-anuhan ng but yung household mismo, yung pamilya kung saan pinag-iwanan. So sila ay inimbitahan din sa PNP to shed light dito sa circumstances bakit ba nandoon itong armado at bakit iniwanan na lang sa kanya. Aksyon na art kabahin lamang sa pahayag rin ni Major. Unless siguro otherwise nga later on may magkadto dira ka mag-claim nga ti civilian siya kag nakakuha kag iya bata to tina subject for follow up pa siguro sa ulihin kung depende na aksyon Alvin. Yes, sir. Amo man ina-action na art ang isa sa mga plano man karon, that is why nga suno kay kaging klaro diri ni Pansito nga actually wala nila gindakop ang ining mag-asawa sa baylo. Ginimbitar lang ti way man naguro sala iyang mag-asawa? Way man niya guro sala ng mag-asawa kung ginbilinan na siya isang bata to? Gani man, gaway man ni sala ang mag-asawa, that is why nga suno saya ginibitaran lang. Ang importante nga safe ang lapsag, ining 2 months old. Gatiti pa na sa iloy kon gina-breastfeed sing iloy mo? Na isa pa na aksyon na art kung gadidi pa na sa iloy, that is why nga may kapasidad sa karon ang DSWD karon sa siyudad sa Talisay para kahit paano action art maka-take care bala dito sa lapsag action art. So ara na sumong sa DSWD gin-turn over na nila ang lapsag. Yes, action na art na. Gina-turn over kay alas 2 pasado. Why mamuno ni Major Pansito bilog tong unit sang NPA kung may ara gin man ara na nakita nila ang presensya sa lugar? Wala man gin mensionar kung pila ka bilog action art pero ato sa report nga nabaton sa mga katapos ang Philippine Army may presensya sang mga armado nga grupo. Wala gin mensionar kung pila as to the numbers of the armed men. Pero isa lang diri action art ang confirm nga nabihin. Isa ka 2 months old nga baby action art. Okay. Way pa kasabat migo mo? Way pa kasabat aton migo. Medyo masakop action art. Ang Station 7 Commander, basi kay kabalo ka isa ni siyang top story of the night kagabi mo? Correct action art. Grabe to gabi ang sus. Daw ginakulbaan kung mag-amon nga sulod balay mo yung sudlon ka nagidi sang kung sinod nga isog ng tawag patyon. Correct action art kay ongoing pa man actually pagdulong naton dito kay ongoing pa man ang investigasyon sa mga kapulisan when naton nalabutan si Lieutenant Conrado Espino kay ara sa sagwa nagpadayon pa sang investigation as to sa pagkilala sining 3 ka mga unidentified suspect nagasulod sa Puluyan Abi ni Joffrey Parandas, 52 anyos, nagapuyo man siya aksyon na art sa Phase 1 DC1 Regent Pearl Homes Alice's action na art pero sa initial diri ining 3 ka mga unidentified person may personal gid nga motibo nga ang nagsulod didto, although sa karon as to the motive wala pa gito ma-established action na art. Ang isa ka klaro to yang ang purpose nga pagsulod nila to patyon gid nila ang victim. Yes, grabe to nga nang pilas to mo. Kuan gid patal gid nga pag patay ni sa biktima. Kabrutal lang ang sulod balay mo ya. Gani
No, hindi hindi na masaligan butsing gano'n ang mga tag-dutang ang tao persona suspect kabi nga mapatay masulod na gid sa puluyan mo hindi niya sagsagwa so na makon mo na iyang kululbaan no kag buro balantayan ang ini nga klase o kun ini nga sahi sa pagpatay aksyon na amo na ganing binta kun damo balay mo no bintaha gid dapat damo kagali balay no para hindi ka na matultulan sining niya do ay di siya ayawan kami bantay di siya way kapulis balay niya. Oo. Galing ganito spiak balay siya nagpanambalay. Balay siya nagpanago. May safe house siya, may rest house pa siya. Oo. Na kag importante may mansion pa siya nga pwede panaguan. Amo na very good. Ikaw may safe house ka man kag mansion? Yes, kabalo ka, doon pa ning atlon mansion. Yawan sa kapagita, siya mo na dyan kung kwarto, hindi siya didapit man. Hindi siya dampi diri man, kaya kaduluman, kinang lampa di flashlight, kunti balaanon ko sinong kasalod. Gani. Sige. Aksyon na, Art, balita sa ang patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Uy, nautod siya. Way matapos ang una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Ayos, salamat Aksyon Alvin Graba, alas 9:05 na kay Benny Tan. Yagudiya masunart palihog check ang kalsada sa Mansilingan pakadto Filisa. Uy, way mangyapon na da matipanan. Hasta subong wala gyapon na kayo. Grabe nga lutak kag buslot. Grabe na antos sa mga pumuluyo nga galabay adlaw-adlaw. Hasta saan pa kami maantos ang palpak nga obra sang Wilkins Construction. Wala na kami kabalo kung hasta pasan o magantos. Inibla karon kay sintruhan tani tuod nagligad pa ni. Ang pag-insindi ko si Aksyon Alvin magani na daang nagkadto kang nag-interview sa nagalalabay. Bawdiin man diri ang DPWH maluoy kamuho. Ano ning subcontractor nyo ni kapawala na lang ni? Ti pagustuhan ta lang ni kung saan nila ya kayo Honda. Ang dalan buslutan nyo ari di sa Bacolod kadamo naman na singgin buslutan no. Hala ka buslot sa dalan nga mo na gani siling ko muning mabudlay kung kaisa sa birokrasya ta sa panggobyerno. Kay ti mayara ang DPWH gambal hindi kami naya kapasilabot sa inyo sa mga dalan niya kay iyan niya sang city lang. Dapat ang city niya matrabaho. Ang amon yan national road niya ang amon nga ginaasikaso. National highway ni siya. Tigaling ko kay isa do ka balik-awot mula nga may mga dalan nga sadtong tiyempo paniguraban kalain na nga dalan waya ginakayo. Kay timambal ang DPWH hindi niya pwede nga dra namon butang pundo da. Kay magwasi na basi makwestiyonan kami kay hindi niya national road kag nationally funded niya mo nga dapat gamiton gid sa national nga mga dalanon. Yati nga mga buhi na nga dilan tawabla pero ni siyang taga area dira sang Handumanan no nagaanto sa lin sa Mansilingan. Sige lang kay sa kay Sir Benitan sir ikadtuan ni namon liwat kag i-check na liwat sang patrol kay naglutakon nagiguno ma ko mo inulan nga duha ka semana na ning daan. Dason pinabayan nila daya ti sanon nyo kayuhon na ano mang klase kontraktor kun ako ni blacklist na lang ni sila ya. Why mga daan ga eksplikar na do yang matabo da ti pabungol na lang ni sila. Sanon ni sila ya ma-eksplikar ang tao ya among ginapaantos nyo. Da pa rin na bala kutkutan buwan mong dalan. No? Anong purpose mo na ipatadag mo sa salakyan para magtukal? Ay, nagkalaguba itong salakyan karon niya nga nagalalabay da. Ginimo niyo sungkaan, dason pabayan. Padamo di sang dalan nga dugay na sungkaan nga dano ay makayo. Inano niya klase kuno pang gobyerno man. Kay Inday Blasa, good morning. Rosalina Arellano Espadero, Vanessa Mayo. Hi sa kay Ma'am Jinoy Cicero. Si Ma'am Jinoy Cicero estando Singapore na siya. Kay Ma'am Barisa Mayo, watching and monitoring your program, Action Hotline. God bless and more power to you always. Salamat sa imo man, ma'am. Aaron Tahonera o Tagunera ni siya. Aaron Tahonera, watching from Cebu. Salamat gida. Present from Singapore. Keep safe
all. Hello to Energy Fans Club. Victor Tugaf. Morning, Action Art. Kag Action Alvin. Okay. Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Thank you, Gida. Jocelyn Libuon Dispuho. Si Amy Esmeralda Dolido. Sila nga patamiyaw happy birthday kay Action Dorel. Kalabo tayo na. Ronaldo Galinea Humayaw. Good morning, Action Radio. Monitor from Sagay. Jocelyn Andrada Tiangson. Ya monitor lang kami di sa Barangay Mansilingan. Angela or Angela Liarti Gayondato from Bangga Tutong Barangay Filisa. Veronica Santillan Munukan. Happiest birthday, Action Dorel. Mags Hipanaga Salibio Panuda or Panuela. Ay, nano nga mata akon man. Remedios Taton Makilaan, arasa sa udyong Moises Padilla, kag si Javier Marisa. Good morning man kuno. Okay, salamat sa inyo nga mga nagamonitor. Si Riaglo Ornaldi Mijay. Good morning, watching from Hong Kong. Thank you. Joy Angeli Marie. Denmar Perma. Nabasa ko na ni Kahina. Sige. Happy birthday, Action Dorel. Sila ni Benji Bernardes. Karaman si Dexter Bihos. Primo, kumusta ka na? Ari ka di sa Bacolod o ara ka na skando ni Action Hotline. Thank you, Gid, for monitoring Elizabeth Malaka Gamala. Bro, Art Mixdon. Vivian Valles Latseca. No, thank you for listening. Ayos ang iban guro karon na lang kay dawalang-alang pa si Pedea Negro said Nicolas Gomez. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saan anong nakaintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsay anong nagkalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Agapasang banwa Mabugnaw nga hangin Nagadapyan na Ikaw na ang ginapamatian Namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Action Radio Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Action Radio. Philippine Standard Time, alas 9:25. This time check. Kita time dari sa aton nga pagpangalagad kay Benji Bernardes at amo ni kay ina nagtamyaw siya. No, kay Ken Alonso guys sa Tokyo, Japan. Action Eric, good morning. Kumusta ka na da? Benji Bernardes. Sige, so kita sa sunod nga mga pagpangalagad sa ninyo pala tuntunan Action Hotline kagkaron sa Udto with Action Rex Kantong sa Action BBB program. Action Hotline. Aksyon ay tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.